Mayong augto sa inyo, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Pilipinas kag bug-os nga kalibutan. Welcome na naman sa bagong edisyon sa atong programa kag palatuntunan, Serbisyong Tigbatas. Kaupod sa inyo, Tigbatas Marlon Solidom. Daw ikatatlo na ning episode sang aton palatuntunan, kag siling ko, sa sining ugto aton istoryahan ang pila ka mga importante nga butang nga may kahilabtanan sa aton pagsinalayo kag pagkabuhi diri sa syudad sang Bacolod. Ti may istoryahan at interview naton karon, ha? In a while si Peso Manager Kanoy kag ti relative sa aton issue karon ining postponement postponement sang barangay kag SK election. Aton man karon bisita sa atong programa si Kapitan Jerry Tingson sang Barangay Estepania. Ti subong gina tamyaw naton ang bug-os nga Barangay Villamonte, managalantaw subong sa aton via live streaming sang Aksyon Radio kag bug-os nga 61 tanan ka mga barangays. Aton man ginatamyaw mayong ugto dira ang empleyado sang NGC. Regular nga mga empleyado, ang aton mga kaswal, ang aton mga gingiliher, gintagaan mandato sang aton syudadano nga sano, kagamhanan nga pumuluyo sang syudad sang Bacolod, ang aton mga councilor, konsyales, ang aton Vice Mayor Elcid Familiaran, ang aton Mayor Albi Benitez, or better known as ABB, Albi Bantog Benitez. Kagang aton butanan, wala gid bugal nga Congressman Greg Gasataya, or better known as 3G. Ginatawag nga siya 3G tungod kay ang iya ngalan, middle initial, apelyido starts with the letter G. Greg Hilbusa Gasataya. Okay. Mayong aga dira sa tag-iya sang circumferential auto sports. Dira na yon sa kilid sang Convergys, Migota Roland, monitor subong sa aton. Kung may ara kamo dira sa lakyan nga luyag ninyo ipakayo, i-customize. Kung may gasulusobrang kwarta nyo, dalada sa circumferential auto sports, barato katama, makayo ka, Migota Roland. Ti ato niya ti salakyan, mantener na lang kita. Ako ya siling ko, kung may sulusubra kang kwarta, nami mantulukon. Bawa ang salakyan ko, nabungguan. Sige na lang. Okay. Now, sa sining aga, isa sa mga importante nga division sang New Government Center, ang Peso Office. Hindi pa na siya department. If I can vividly recall, do may ara na siya city ordinance mo, creation or himuon ang peso department. Ambot kong aprubahan ato, amo ng peso. Ano gani ng basta Employment Services Office, no? Sang syudad sang Bacolod. Tekaron ang in charge nila, gingbutang dira si Ma'am Jovelyn Canoy. Kontrobersyal man nga figure sang campaign period, puti maisog, maalam, maistra ini siya, parehas kami. Karon ara sa aton tawgan ta si Ma'am Jovelyn Canoy, Peso Manager, Public Employment Services Office. Sir GM, pwede natin matawgan ang Peso Office, ang manager dira, Ma'am Jovelyn Canoy. Ang iya sinispir, no, ambit sang iya dira division, ara dira ang scholarship. Sang aton may ara scholarship program ang syudad sang Bacolod. Kung si Congressman Greg may ara man said scholars, ang syudad may ara man. Ti mga test dira, gaagi dira. Kung luyag ka mangita trabaho, nga hindi ya budol-budol ang recruitment agencies
agi ka diri sa peso. Kaya ti masunson, masami ang mga employer nagakadto diri sa Public Employment Services Office sang syudad sa Bacolod pagkatapos nag-recruit sa mga empleyado. Ti, kung diri ka diri mag-agi, ati, dali lang gid ang aton nga headphone. Ti, ara na siya sa linya, sir? Okay. Ma'am, ma'am, may aga? Hello, Sir Marlon. Good afternoon. Isa sa mga empleyado da nga faithful ka tama kag dedikado sa trabaho, hindi lang subong. Sang ara pa kay congressman, ikaw kay nga Domingo ara ka pa da sa opisina, right? May ginatapos, sabi Sir Marlon, no? Pero bago kita makapalawig sa istoryanay, mag-greet ko anay sa aton mga followers kag at palamati. Dugay kita bago nakapabutyag liwat sa kahanginan, Sir Marlon, kay nangin masako kita. Good afternoon gid sa tanan nga Bacolenyo nga nagapamati subong sa Action Radio. Sir Marlon, salamat sa sining opportunity. Yes, ari kita subong sa NGC kay ti wala ka na ga weekend subong. It's because kadamo-damo gid sang talapuson, especially nga gina-fulfill tagid ang mga commitment ni Mayor Albi para sa iya nga 100 days in Bacolod Government Center, Sir Marlon. Miss Job, pag gwa sing tingog mo, ang nag-text diri nga i-greet ka, gapamati nga akong bata, SK Chairman Shane Suridom. Kamusta ka kuno? Alive and kicking, Sir Marlon. Medyo masako lang gid kag nagasako every day kay every time nga gaka-deliver ta ang mga resulta daw ginatagaan taliwat bag-o nga tasking. So mas challenging in the sense nga ti bag-o ni para sa aton, pero ka-fulfilling lang nga somehow gaka-deliver mo ang expectations sang imo mismo nga local chief executive, which is Mayor Albi Benitez, and we are very passionate about our work. Kaya ti para man sa tao, para sa mga tao nga nagpati sa liderato ni Mayor Albi Benitez. So nagabaka-baka gid kita para sa maaton trabaho, Sir Marlon. Okay, at the very outset, prior to my sa akong introduction, nagsiling ko nga nagaling ka sa kay Congressman Greg sa tayo opisina, kag sang dito ka maukod ka nga empleyado dito. Now karon ara ka sa isa ka division, importante ka tama amo ng peso. Ang pamangkot na nung adjustments nga ginahimo nimo subong Miss Job. Sir Marlon, yes, halin gid kita kay Congressman Greg Sataya. Manog pito na kita katuig sa iyang umbrella, under his umbrella, kag hindi man lahog-lahog ang ginagyanta sa opisina ni Congressman Greg. Amo na siguro ang rason nga nakitaan kita ni Congressman Greg na medyo pwede na ta maipo sa ginahambal nila nga puno kuno bala. So gintistingan niya tadi tungod gusto yagid magbulig kay Mayor Albi. So sang time nga namangkot si Mayor Albi kung sinong pwede ibutang diri sa peso office, daw nagtinudloanay nga daw na caught off guard kita nga daw hindi man kita ka-refuse. It's because in one way or another, Sir Marlon, hindi man guro lingid kita sa mga tao nga nangin aktibo kita sa kausa sang pagbago ni Mayor Albi. So wala kita nagduwa-duwa nga batunon ang challenge na akon nga tawag, Sir Marlon. Ang adjustment siguro diri sa opisina, ang dako-dako gid para sa akon nga challenge nga nag-adjust gid ko even up to now is ang pagdangop sang wala na nakon, hindi ko na maisip everyday nga daw ako ding ginadalaganan sang tanan. Siguro tungod kay kilala man kita, bisan sang sapyak pa kita before. Ti subong nangindalang pa ng aton opisina, hindi lang sa scholarship, hindi lang sa trabaho, kundi pati sa mga job order employment, pati sa mga deployment of professional and non-professional sa mga private sectors. But it's because of our training sa opisina ni Congressman Greg way back sa iya duwa ka termino and even sang vice mayor pa siya. Ato na nahibaluan, Sir Marlon, kung anong mga kinangnanon sang mga kauturan ta sa grassroots. Hindi na gid naton ma-deny kung ano ang mga weakness ang aton mga kauturan sa dalom. So hapo sa aton ang sabat sang ilang mga
pamangkot sang ilang mga kinanglanon kung hindi tagid man masabat in a tangible manner gakasabata sila sa insakto nga impormasyon, lehitimo nga mga balita kag mga update halin mismo sa gobyerno naton. So wala na sang may magtalang kung sa aton opisina gadangop kay ang tuod-tuod gid nga sitwasyon ang aton ginapakita sa ila. So in terms of guro Sir Marlon, medyo time consuming lang gid katama, mas dako ang tiyempo nga ginapangayo sa aton subong, pero willing man kita mag-embrace ang mga pagbag-o, so wala gid problema sa aton Sir Marlon. On a lighter note, Mama Jovelyn, you said it nga 7 years ka nagtrabaho sa umbrella ni Congressman Greg Sataya kag may ara ka dako gid nga trabaho naging hatag sa imo, in fact siling kugay kagina ikaw ya manunudlo, no? Now how do you describe how is working with Congressman Greg Sataya kag dili ka ginghon gid mo sa public service kag ano nga say isang boss si Congressman Greg Sataya? Yes, Congressman Greg Sataya siguro amo na guro nga daw hindi man budlay para sa akon nga palanggaon si Mayor Albi in terms of public service because ang ila gini-resemblance Sir Marlon, si Congressman Greg result-oriented na siya. Hindi siya amo na ka-vocal to really appreciate your work, but through his actions, ginadugangan niya kag nagabugat ang obra nga ginahatag sa imo. Da ko na realisar nga ginasaligan ko gali ni Congressman Greg. And then si Congressman Greg wala na siya gina-allow ya ka magsala. Pero ginahambalan niya ka, gina-guide niya ka nga tibasi sa dason amo na ni, pwede na ni. So gina-allow niya ka magsala, but in the end, gina-allow niya man ka kung paano ka magbangon through his guidance. So hindi very rare ang parehas kay Congressman Greg Sataya nga boss nga gina-allow niya ka to really fly higher, gina-expect mo nga pwede mo gali lupadan Sir Marlon. But ready gid siya katama magsalo sa imo in case nga mabalda ka sa babaw. So amo ginaguro mo Sir Marlon ang hindi ko gid pwede malipatan kag ginapangabuhi ko gid si Congressman Greg na iya ang nagtudlo sa akon that you have to know kung diin ka dapat mahambal, you need to know your battle, and wala gid ko no sang may madula sa akon kung kabalo ka magpaumod. Kag ginpangabuhi ko gid na Sir Marlon kag nakalabuot ko sa kaung diin ko subong tungod sa sina nga mga wisdom ni Congressman Greg Sataya. Miss Job, speaking about paumod, why na siyang tao pang mapinaubuson kay nagapaumod si Congressman Greg kung hindi siya nagapaumod, hindi siya nakalabot sa sinang estado sa iya subong political life. Karon mamangkot ko sa imo Miss Job, how is now working with Mayor Albi Benitez? Mag-obra sa kay Mayor Albi. Dapat hindi ka late kay si Mayor Albi. Always ginasaya advance sa venue, advance sa time. So hindi pwede nga malate ka kay he always value the time of others. Kay ti hambal ka ni Mayor Albi, ginsimpuhan ta na sa, ginsimpuhan ka niya, dapat i-value ta ang time nila. So I'll make it a point nga hindi ko pwede malate sa tanan nga mga ginapangayo or kay mga meetings, tanan nga mga deadlines. Kung pwede mahimo ko in advance, and then just ko grabe ka worker si Mayor Albi, Sir Marlon. So, ang iba naga-dribble pa lang siya naka 3 points na. So, kabudlay maglagas. Pero because nga nami ang iyang working dynamic, very inspiring sa amon sa dalom nga mag-work harder kag kung hindi man matupungan ang iyang trabaho, at least ma-deliver namon ang gina-expect yung mga resulta halin sa amon. Okay. In short, Ma'am ng Jovelyn, si Mayor Albi value gid ka nagatag respeto sa tao, right? Exactly, Sir Marlon. And ano siya, Sir Marlon, very, very soft siya. Ang soft side ni Mayor Albi nga never ko nakita bala sa amon campaign trail. Subong niya very considerate, very soft, and then at the same time, hindi man siya wala gina-compromise ang
kaayuhan sang tanan. Hindi siya iya parehas sang iban nga gapamati sang mga hutik. Hindi siya amo na ginalantaw yagid sa iya gid mismo, check yagid kung tuod ang ginhambal sa iya, i-check yagid kung ang ginhambal sang ibang nga tawo sa iya amo ginatuod ang kakatabo. So sa ako naman perspective nami siya katama, it's because mas ginapatihan niya ang imo i-deliver kag ang imo ginatrabaho kaysa sa mga tawo nga naga. For example, hindi tagid madula ya Sir Marlon, bisan diin ka magkadto may maguba gid sa imo kag may maguba gid mo. Correct na. Pero sa kay Mayor Albi, he is very reasonable. Yes, pamatian niya ka, pero it doesn't mean gagapati siya sa imo. Gusto niya mapakita gid sa iya gid mismo mga mata kung tuod ang ginhambal mo parte sa isa ka tawo. And amo ginayang pinakanami nga na experience ko sa kay Mayor Albi. He is a very reasonable person. Importante gina-validate yung truth. Kaya lain sina kung bisan ano dang hutik sa mo, mapati bala. Importante pagida, very decisive eh. Ma'am Jovelyn, anong expect naton sa peso subong sa imo watch no bilang peso manager? Ano subong ini nga mga sinimana nga aton gina-expect? I understand may mga test the training kamo Ma'am Job? Yes, Sir Marlon, mga sobra na ka 500 ka mga kabataan ang ato na endorse sa aton partner sa TESDA Training Center and counting pa na Sir Marlon, and we are trying to activate and strengthen our partnership with our national government agency partners like ang aton DOLE, ang aton TESDA, ang aton OWA, ang aton DMW, mga possible ni sila naton nga mga sektor nga kinanglanon gid i-reach out, and then we will try to make sure nga mapapanaog naton ang serbisyo sang peso sa dalom sa grassroots kay ti wala man ay kabalo ang mga tawo sa dalom nga ang peso gali may amo nga programa. So if ever hindi makalabot ang aton mga kauturan sa dalom diri sa babaw, kita mismo manaog sa ila, Sir Marlon, and even may mandate na sa akon si Mayor Albi nga ma-touchdown ako sa tanan nga mga private agencies in order for us to deploy our walk-in applicants nga gadamo everyday, Sir Marlon. So mga fresh graduates ni sila nga hindi gid bala amo na ka confident kung paano nila i-settle ang ilang mga kagalingon in terms of professional aspect. So ang aton isa sa mga plano naton this month of August, Sir Marlon, we will be doing a job coaching. I-coach nato ng ini nga mga kabataan. It's because of pandemic, nadula niyang ila mga self-confidence, nag-low ang mga self-esteem. So I think we need to intervene na professionally. So we will be doing a job coaching para i-prepare ta sila sa aton dako nga job fair for this coming Mascara month. So at the same time, may mga naistorya na kita nga mga HR managers ng mga dagko nga kumpanya kung sa diin nag-allow sila sa aton mag-deploy sang aton mga walk-in applicants wherein ang ilang expertise and specialization fitted gid sa ginapangita sang tag sa departamento in different private agencies, not just in Bacolod, Sir Marlon, but in Negros Occidental. Okay, Ma'am Job, is it okay nga from time to time tungod kay ti ini siya mangin isa ka palagyan employment ini, and this is what people need today, employment, matawag kita from time to time dira kag aton mairi diri ang job opportunities para sa aton nga mga bakulod non? Yes, Sir Marlon, wala gid problema. And in fact, I guess if Mayor Albi would agree, sining adlaw makipagkita man kita sa iya, probably by first week of August, we will be announcing for the opening of scholarship qualifying exam for Bacoleños. So maga-undergo gid kita sang proseso, Sir Marlon, kay gusto gid naton ipalabot sa aton kauturan sa dalom nga bisan wala kadiya backer sa babaw pwede kaya kasulod sa scholarship program sang aton gobyerno basta qualified ka, makapasar ka sa exam, kag qualified ang imo nga mga grado nga ginapangayo man sa guidelines sang aton scholarship program. So maga-tune in gid tani ang tanan, maga-follow sang Peso Bacolod nga page kay dan namon of a qualifying exam for Bacolod
although nga limited ang aton slots, but we will allow everyone nga magkadto kag magkuha sang qualifying exam kay ti wala man ta kabalo basi makapasar man sila. And then if ever gid man ma-consume gid naton ang aton slots for this school year, we will try to have a partnership for private agencies wherein naga-provide sila sa mga scholarship program nga possible pwede naton matagaan pagtamod ang aton mga applicants nga possible hindi makasulod sa slots nga available lang for the school year, Sir Marlon. Okay, Ma'am Jovelyn, madamo gid nga salamat. Pasensya lang gid ning disturbo ta ka. Mabuhay ka, Ma'am Jovelyn. Sir Marlon, madamo gid nga salamat and looking forward sa aton nga dason nga pag-istoryahanay. Thank you so much. Okay, ang iyan way gid lamang madugay ang naging designate ni Mayor Albi Benitez nga peso manager si Ma'am Jovelyn Canoy, formerly staff ni Congressman Greg Asataya for the last 7 years. Karon ari na nag-promote public service balokati ini siya kung nagtaya ka man sa politika, nangin loyal ka, sincero ka, ti pagdaog kag may abilidad ka, ti kundi tagaan ka man oportunidad where you can shine and spread your wings. Mabuhay ka, Ma'am Jovelyn Canoy. Gusto tong ambal niya. Kabalo ka mo, isa sa mga importante nga traits ng leader, way ga pamati, kwan, hutik-hutik, kabalo ka mo sa politika, sa workplace, puperti na yang Marites, Marisol, manara ko da sang una sa NGC, tanan mga upod mo kung isa maguba sa imo. Di kung leader ka nga no backbone, wala ka tulan, hindi ka decisive, hindi ka resolute, ay mapati ka sang sugid sang tao da, no? Ang importante ang leader wa ay nagapamati man pero agapati without validating, no? Kag decisive gid. Ang isa ka butang nakita ko kay Congressman Greg ka very meek, no? Magambal. So wala lang bala kag bisan ano mo kabalbal, wala man kasabat, meek kasalam. Mayong aga dira sa Kay Hill Flores, he's watching. At Poblacion, good noon, Tigbatas, watching from Rioville to Barangay 19 relocation site. Jo Maria Mili, good noon, Idol Tigbatas. Si Peter Frimatibo, good morning Tigbatas. Detroit, Lincoln, Michigan, maayong aga og tuda Tigbatas. Ang akon bata nga si Shane Jesril Solidom, SK Chairman sang Barangay Villamonte, sang nagligad nga 3 ka semana naggraduar diri sa Negros. 2 lang sila yang napili mo nangin recipients sang scholarship sang Estados Unidos. Sa bug-os nga Pilipinas, there were only 29 of them. Diri sa Bacolod, isa lang siya. Nag-graduate siya. Wow, another feather in the cap. Congratulations sa akon pinalangga ang anak. At now, ang akon bata, SK Chairman Shane Solidom, kag council sang Barangay Villamonte, nangin finalist sa National Search for Outstanding SK Council National sa bugos naman nga Pilipinas. Ti pila na ka SK Council sa bugos nga Pilipinas, more than 42,000. Kay kung may ara kita 42,000 plus barangays, amo man ang SK sa finalist. Ti pagaymoon ang judging sa Boracay. Let us cross our fingers and let us pray for our SK Chairman and Council sang Barangay Villamonte ngati let's pray that they will make it to the top, namang number 1 sila kay finalist mo daw pila lang sila kabilog. Congratulations sa akong bata SK Chairman Shane Solidom and Council. Wow, kasunod gid kay papaya ba? Uya unta. Okay, now isa sa mga priority bills ni Congressman Greg Asataya among pagtunga sang Bacolod into 2 districts. Amo ning ito redistricting
sang syudad sang Bacolod into two districts, Bacolod South and Bacolod North. Actually, duwa na ni kabisis mo ginghimo ni Congressman Greg kay nakita niyang wisdom nga kung duwa ka distritong Bacolod, there will be more projects and more funds that will be placed in Bacolod City. More funds. Nga kung ang Congressman Subong ang ila CDF o kon pork barrel kada congressman is 120 million. I hope I'm right 120 million. Uso na 60 bala kung 120. Ang 120 daw senador bala ni hindi lang ko sure. Kung duwa na diri ka congressman sa siyudad sa Bacolod, imagine duwa ka 120 million kagdamo nga proyekto ang madala diri sang duwa ka congressman sa siyudad sa Bacolod. When this happens and approved, there will be two districts, Bacolod North, Bacolod South, duwa ka congressman, isa ka mayor, isa ka vice mayor, 16 tanan ka mga councilors. Kay kada distrito, 8 ka councilors. Prioridad yan priority bill ni Congressman Greg. Sang 2016, nagpass siya sang bill for the redistricting of Bacolod. Ugaling, ang problema, sadto, ang sanggunian, most of the councilors actually, waay nag-approve sini. In fact, waay sang resolution endorsing sining bill ni Congressman Greg, and so napatay to ya. Dula to. 2019, ging refile yung bill for redistricting, hoping at tani matunga ng kung ang Bacolod to two districts about wala man sang positive kag favorable endorsement sa konseyo. Kaya ti kalabanan to nga mga konsyal lain niyang iapaglantaw. Karon, in his third and final term, now let us pray nga kabay pa maprubahan kay sila ni Congressman daw maprubahan na tungod kay sang June, Councilor Al Victor Espino nag-file sang resolution endorsing sining bill nga ging pasa ni Congressman Greg Gasataya. Wow, madayon na gid ini. And this is of course para sa kayuhan sang syudad sa Bacolod. Kay isa pagid ang mga priorities ni Congressman Greg ining establishment sang kidney kag heart center diri sa syudad sa Bacolod. Kadamo sang ginadialysis. Ay base dason semana kung nagapamati da subong ang City Hall, if you can send someone here in our program na mag-explikar sining backchip ni ining health program sang syudad kag amuning isa sa mga campaign promises ni Mayor Albi Benitez kay hindi kita kinchindi sini. Ang ako nang nabalaan na kadamo na sa mga barangays nga kuha application, naga-distribute application forms. So kabay pa, you will send someone to help shed light sini kung ano ni para ma-speakar naton sa pumuluyo. Kay kung maayo ni, then aton ini ibantala sa tao kay ang aton dil programa serbisyong tigbatas. Okay? Positive developmental na ang atong ginahimo. So, kidney kag heart center bao kung matigayon ina mangin ligasiya ina ni Congressman Greg Gasataya. Now karon bati ko ang SK kag barangay elections will be postponed dason tuig daw May bala o kon December, no? Abi tawgan naton ang isa sa mga maalam, sir, pwede ta matawgan Barangay Kapitan Jerry Tingson sang Barangay Estepania. Tawgan ta siya kag pamangkuton kung ano yang paglantaw ya sini. Mayong agada kay Jenjen Cabalio. Good day, Ludi watching from Barangay Banago. Mayong agada kay Boy Gulingo is watching.
sa mga supporter sang Grupo Progreso kag Grupo Asenso. Sa atong programa, why na di kolor? Amo na nga sang aton to kampanya gasulinggid ko, magdaog si Marlon, serbisyong patas. Wala kolor, wala puti, wala pula. Serbisyuhan ko kamo tanan galing way ta nagdaog. Ti Asenso Progreso Kapitan Jerry Tingson sang Barangay Estepania Kap mayong ag-og to. Mayong to? Manya gata? Baw mayo ka pa ako ga programa diyo. Sorry gid disturbo sa panyaga mo ha. Okay lang. Live ka subong sa Facebook Live sang Action Radio kag damo sang kapamati kay ti ang Action Radio gasigabong mo. Kapitan, panamyaw anay antes ako mamangkot sa imo sang una kong pamangkot. Sa tanan ka pala mati no sa Action Radio kag sa imo ka-Action Marlon nga sa imo mga sumunod. Kag sa pumuluyo sang Barangay Estepania, ari ko subong sa nagsimba ko sa Maranata sa Sunshine Baptist Church sa Maranata sa Unidad Sunshine Baptist Church sa anniversary na subong no. So nagapanamya ako sang maayo nga ukto kag maayo nga pagpanyaga sa tanan nga palamati Action Marlon. Nagalin ko ya sa Maranata Baptist Church, salin ko to simba. Ti kamusta lang da kay Pastor Kalias? Ate ari to ba ato para kami? Anniversary galit ha? Oh, anniversary niya subong. Happy anniversary Pastora Sunshine Baptist Church. Kapitan mamangkot ko, may balita na nga mapuspon ang barangay election next year. Nanong makomment mo sini? Ate kung comment ya ang imo nga Ano na this is good for you or bad for you sa mga kapitan? ate ano na to ng advantages no kag disadvantages. Okay. Ang advantage ni kay una may savings ang national government subiyo sa aton nga presidente sa aton nga recovery program during this pandemic no. Ikaduha ang mga incumbent barangay officials pwede gid mausar pa ya kay amo ni ang mga frontliners during this pandemic kagway pati kita ka recover no. So ang isa na rationally hindi na mga pa ang mga opisyalis sa babaw kung incumbent gyapon ang magapunto no. So amo lang isa ang rasunis nga ako ya although nga ginarespetan naton ang desisyon sa Congress kag of course may power to veto the president malamo no. So kung ano Action Marlon ang madesisyonan sa babaw respetahon nato na. Kung ma-postpone so be it no kayuhan gyapon sa kumuluyo ang aton ginahandom padayon ang paserbisyo kag enhance pa gid naton ang basic services para sa aton ni recovery Action Marlon. So Okay. amo na ang advantages. Ang disadvantages kung non-performing barangay official lang sa barangay medyo disbita sa pumuluyo but Action Marlon wala naman nagapabil pabaya ang DILD sa pagmonitor sa tanan nga barangay official nga wala nagafunction. Correct. No? Why Pagsugod ni Presidente Duterte ang barangay official ang may pinakadamo obra, especially ang Kapitan Action Marlon sa reporting madaan. Diyan lang alam mo na how siya ang mga report na sa road clearing, sa droga, tanan lang Action Marlon. So amo na ang disadvantages kag advantages kung ma-postpone ang barangay election Action Marlon. Ako yati nagalibot ko sa Barangay Estepania, kita man ko ya nga kung paano pag-improve sang imo barangay da. Now kadamo-damo sa naga-sprout da nga dalag ko nga buildings, mga subdivisions. Kaya kabalo ko bisan eleksyonon niya kumadayon niya sa December. Kampanti ka man niya kapitan because of your good performance, right? Ate, ang tao na Japon ma-decide. Pero I think ay positive po no? Na ang tao nagalantaw gid sa performance sang mga working barangay official sa Action Marlon no. Okay, Kap, mamangkot ko. Ano dang mga existing kag continuing projects ni Congressman Greg? Well, si madamo sa mga proyekto nga napatigayo ni Kong Greg no diri sa barangay Estepania. That's why kung isa gani hisitan man ko magsagad na pangayo kay ti
last time hindi full ang akon nga pag-support sa iya nga kandidatura, but yes, kung para sa pumuluyo ginalantaw ko man na ang kayuhan, no, kaga of course si Kong Greg why gid nagahambal, no, kung pangayuha mo sa proyekto. So may ginapatigayon di sa subong health center diri sa atong kilid barangay hall. So nag-start na ang construction, and then may ginapatigayon man nga siya nga gipasalamatan gugid ang covered court sang Silin Homes nga through him nagatag ang aton nga Kalinga party list sang isa ka covered court sa aton Silin Homes. Kaga may ginaayo pag ito sa iya Action Marlon ang covered court kag multipurpose ang Greensville 1 subdivisions, no, kag may mga incoming pag ito nga pala ngayon sa iya Action Marlon. Okay, at tapos naman ang politika, yakap, amo na guys, yung balko gani sa kagina, ako ya, bisan way nagdaog, serbisyo ko ya, pula o puti, kay nga, tapos naman ang eleksyon. Nauna no, subong dang programa ni Mayor Albi, subong nga gina-extend sa, kabalo ko, kabarangayan mo, naglabot man da sa imo? Yes, Action Marlon. Actually, we have an initial talk, no? I think that was last Thursday. Nakibot gani ko nga gibisitahan yung barangay. So of course, as punong barangay, hindi man pwede nga mabon nato ng aton nga city mayor. May damo kong gin-propose sa iya, no? So sa aton, subong pa lang ang ginapatigayo na mo ng pag-enrollment sa backkeeps, no? Amo na subong aton promote sa pumuluyo sang barangay Sipania, yang tanan nga qualified, ma-fill up gid sang forms. It will be systematic, kay dapat magigit sa barangay para wala may sistema kita kag hindi magsalatala ang aton pumuluyo Action Marlon. Pag propose ko sa iya nga mga projects sa Action Marlon, but it will be supported pa sa mga resolution nga patigayonon sang council. Ano ka importante ka para sa imo nga ang barangay kapitan kag barangay mangin cooperative sa kung sinong nagapungko nga mayor? Kabalo ka man sa ako, no? Consistent kita dira, no, because biblical man na mo sa scripture, no, Romans 13, always will submit sa governing authorities. So kung magpaitalom yung kapitan, also this is the mandate sa aton nga local government code nga under the direct supervision ang tanan nga kabarangayan sa city mayor, masaludo kita sa mayor para continuous ang flow sa mga projects kag mga blessings sa aton kabarangayan. Kag if we work together with the city mayor, Action Marlon, I think ma-maximize ang delivery ng basic services sa pumuluyo sa barangay Estefania. Kag hindi na sa barangay Estefania, to all 61 barangays sa Bacolod City. Kap, madamo gid nga salamat sang imo thoughts nga ging share diri sa aton. Kag liwat, kamusta sa kay Pastor Calias kag happy anniversary, Kap? Okay, Action Marlon, madamo gid salamat kag may God bless. May God will continue to bless us, Action Marlon. Ang inyong nabatian, huwag gid lamang madugay, ang kapitan sang barangay Estefania. Ang aton syudad may 61 tanan nga mga barangays kag barangay kapitans. Isa sa mga maalam, workaholic, performing barangay kapitan nga nakilala ko, si Kapitan Jerry Tingson. Hindi man nga ginabayaw kung iapulungkuan, Lapit lang kami dira mo sa Estefania, tigalibot man ko. Kita kumanda ang pagtinad sang iya barangay. Kag ti usto tong hambal niya. Amo tong pamangkot ko sa iya na dapat ang barangay kag City Hall will work hand in hand. Tapos ng politika, tapos ng eleksyon, kung sino nagdaog at respetahon. Kag kung may updan kailan taon ta ang performance, kung may updan kitaya kamuya dason nga eleksyon, kay kada 3 ka tuig may eleksyon, dito kita updan tay. But for now, kung sinong nagapungko bilang mayor, congressman kag vice mayor kag konsihales, respetahon naton kag tagaan naton sila sang tsansa nga magtrabaho, magpakita sang ila performance. Amo ning 100 days ni Mayor Albi Benitez lantaw naton. Isa sa mga natuman na ining spaghetti wire bala. Ay, by the way, tani bisita man naton si Congressman Carapali, Stephen Paduano. O mamangkuton kayo man, taga Bacolod man mo. Pamangkuton, interviewon taman sa tani sa iyang mga priority bills. Kita nyo nga itong gina-interview diri,
bisan sino kag lain-lain nga partido ligad si Councilor M. Ang ti coming from Grupo Progreso kagamutong hambal niya ti tungod kay lain ng mayor ya ma-cooperate siya kay ti luyag yaman mag-improve ang syudad no tagaan ta tsansa ang nagapungko nga mayor ti subong kuan ng isa sa mga stalwarts sang Asenso si Ma'am Jovelyn Canoy amo na nga siling ko serbisyo na ining aton hindi na kuya matingala kung ang mga barangay kapitan sang Grupo Progreso masaylo na sa Grupo Asenso. Actually, subong way na Grupo Progreso, way na Grupo Asenso. Bakulod ng atong ginaistoryahan. May isa ka councilor ng Balangko, siling ko, pinang nagbuto sa imo, siling niya, sobra 100,000. Siling ko, you are now a councilor not only by Grupo Progreso, but by Grupo Asenso and by Bacolod. Grupo, konsyal ka sang Bacolod, hindi lang isa ka grupo. Amo na nga dapat serbisyuan mo ang grupo, hindi lang ang partido nga nagbulig sa imo padaog. Okay? So, na ang tanan nga mga barangay subong nga ara sa Grupo Progreso, subong amat-amat nagsaylo na. Actually, hindi man pagsaylo, kundi nag-promise na nga mag-cooperate kay Mayor Albi Benitez or ABB nga. Di kung hindi kay mo ya gusto sang mayor, kay init ka sa iya, may personal kang akig, what about your barangay? Pagutman mo ya ang barangay mo? Amo na nga siling ko, logical gid, nga kung ikaw barangay kapitan, regardless kung diin ka man nga political aggregation o kung grupo, now nga tapos na ang local election, let us cooperate kung nanong programa sang syudad kag sang nagapungko nga congressman kag mayor. Mayo nga agadera good noon tigbatas monitoring from Purok Brotherhood Barangay Sumag. Shout out Sombero family. Thanks. Okay? Mayong aga og tuda kay Kapitan Rodney Carmona sang Barangay Sumag. Melrose Di Ases Yula. Mayong ugto tigbatas Sir Marlon Solidom. Empleyado naton, staff naton ini sang una sa Bing Office, no? Ti Barangay Kapitan Baby Parinyo, mayong agada. Kung matunga ang Bacolod into 2 districts, Bacolod South, Bacolod North, amo ni siyang matabo. Ano ang mga barangays ngara sa Bacolod North? Okay? Ari kuya sa North kay ti I come from Barangay Villamonte. I live in Barangay Villamonte. Barangay Alangilan. Amo ning Bacolod North distrito. Barangay Alangilan, Granada, Estepania, Villamonte. Okay? 4. Ikalima, Banago. Ikaanom, Mandalagan. Ikapito, Bata. Ikawalo, Vista Alegre. Ikasyam, Monte Vista. Siyam ka mga name barangays. Ang numbered barangays, humalin sa barangay 1, 2, 3, 4, up to barangay 31. All of these barangays belong to Bacolod North. Okay? Ang Bacolod South, isa ka congressman dire. Kag may 8 ka konsihal kung matabo. Bacolod South, halin sa barangay 32 to barangay 41, kag amo ining barangay Takuling, barangay Tangob, barangay Tangob, barangay Panukoy, Handumanan, Pilisa, Handumanan, Pilisa, nano pa nga mga Sumag. Amo ni sila, amo ni siyang mga barangays, dalag ko man mga barangays, ini sila ya Bacolod South, no? Ambot base mo nang tawag no, Bacolod South, 2 ka distrito. Mayong aga dira sa kay Candido Hildori. Good
non aksyon Marlon solidom sobra ka pa sa nagdaog kay ara kada gapungko sa aksyon. Sobra naman ni nga pag isa sa mga programa sining incumbent present administration ni Mayor Albi Benitez. Ako yung kapangamuyo ko nga mag-thrive kag prosper ni kay nga kung si Mayor Albi will fail, Bacolod also will fail. Tandaan nato na. Amo na nga hindi kita mga muyo nga siya ya ma-fail, siya ya mapaslawan, hindi. Kaya ari kita sa isa ka baruto, siya subong ang kapitan, kung ang kapitan naton gani, kuan magsala, ay malunod gid ang baruto o kung barko nga ara kita. So to ambal ni Kapitan Jerry Tingson, kung gapati ka Biblia, ang siling sang Biblia, ti ako'y gapati ko Biblia. Nga dapat aton responsibilidad kagkatungdanan nga magapangamuyo sa aton lideres regardless kung diin man siya nga political party na galinda kay waan na subong party kay tapos ng eleksyon trabaho na aton siya pangamuyuan nga magdilanto tagaan ta sa tsansa to prove nga ang iyaging hambal sang kampanya tumano niya. I understand that do may 8 sila ka kwanto agenda, political agenda, campaign promises nga ginhimo ng taon naton, no? Nga matuman. Isa dira ang health. Si Mayor, former Mayor Bing sa una may araman health. Sa diid kita dito gapungko Bing office. Ti subong may araman si Mayor Albi Benitez amuning backchip. Hindi gid ko katungkad kung ano ni ang scope, ang ambit sini, kaya ano ni ang mechanics ang backchip, pero this has something to do with medical assistance. Amo lang aluyag naton, interviewon man, whoever is in charge of this, agod ma-explicate naman dire sa atong programa kung ano ini. Amo na blasiling ko kung kayuhan, kundi pabalon tang tao kay kayuhan na mo kung kalainan kundi hindi nato niya pagwaragwag di ba? So I understand nga ini siya ging pang-agi sa mga barangay kapitan gintagaan sangkad maayo ini nga programa kay isa sa mga sang ara ko dira sa NGC isa sa mga problema gig sang pigado ang access to health amo nang siling nila nga health is wealth gakadto ginatos da adlaw-adlaw kita mo da problema sa kalusugan isa gid nga dako nga problema da ang dialysis 7 sa 10 ka mga nagakadto anay sa Bing office dialysis patients amo na kaimportante sang dialysis at kuntani center diri sa syudad sa Bacolod nga matindog kag health amo na nga isa sa mga prioridad sining present administration ni ABB Mayor Albi Benitez ang health kabay pang matutukan ini no health and then education ang infraya ara na kita mo subong diri nagakumod ang iban diri sa Villamonte mag-agi sa main road nga ako no grabing traffic ang dalan gid pangguba ang mabudlay subong sato na muni kung guba ang dalan kag wala ginakayo reklamong tao kung ginakayo man kag jutay nga hassle kag inconvenience mareklamo man amo na nga singko ang aton mga elected officials kag leaders dawaay na butangan sang ila kaugalingon damn if you do damn if you don't. Pero tilang tawa bala, diri sa may pakadto sa Christian Reform, no? Diri sa may Barangay Villamonte, tilang tawa blang dalan, kampyo na, puti way pa matapos hasta dito sa may grada, anablang isabong nga nagsira, pasensya lang anay, mag-agi ka mo sa waming da, grabe ang traffic tungod kay ginakayo kay ina siya sa idalom
ni Congressman Greg Gasataya. Matapos na kundi kampyo naman, kuhanin na mo temporaryo. Ulogwanta lang kita. Kaya mo na basiling ko, kung lain ang dalan, kumod ang tao, kung kayoon, kumod man gyapon ang tao, waay gid sang pasinagtuan ning aton nga mga leaders. Contentment ang importante sa aton kabuhi. Okay? Mayong agadra kay Sara Vio. Good afternoon, Tigbatas, Sir Marlon, watching from Barangay Villamonte. Upod ko ni kagina sa Maranatha Baptist Church, kagti si Pons nga iyabana, si Ma'am Sara, manami ni magluto. Ti luyag nyo magkaon sang linuto nga affordable, kadto kamo dira sa may likod sang, ang butano nga street ng ila, doon niya Corazon Balaanay, pagwa ka diri sa main road sa ang Barangay Villamonte, Arada. Ti Ma'am Sara, kag ang mga ladies dira nga nagapamati sa Maranatha Baptist Church. Mayong ugto sa inyo. By the way, liwat mayong ugto dira sa kay Pastor Enrique Calias, pastor sang Sunshine Baptist Church, Villa Soledad Subdivision. Nagapamati man na sa atong programa, tibaw ilagali church anniversary. Liwat mayong agas sa taga Maranatha Baptist Church Villamonte sa amon pastor da, Pastor John Ugilia, sa Barangay Villamonte ang amon da Kapitan Romel Flores, Kapitan mayong ugto dira kag sakay SK Chairman, very prolific, no, performing SK Chairman Shane Jesril Solidom, ang akon bata do si Kulas dayaw ta, no. Ang aton bata ginadayaw ta. Siyempre sino pa madayaw kundi proud daddy, kag ang SK Chairman Council da, kag ang mga kagawads mayong ugtoda. Mayong ugtoda kay Vincent Herbolario, mayong aga Tigbatas, pamati kami di samtang nagalantaw Facebook Live sang Aksyon Radio. Ay ti, basta Aksyon Radio na gani, una sa balita, una sa aksyon, di ba? Ti damo sang galantaw diri sa aton, although ti silingko, kada Domingo lang ining atong programa, kay kamahal man. Kamahal man, mangita pata sponsors, para nga maka adlaw-adlaw kita, o kung nangita kita ibandera nga maka-program kita everyday, kaya nga, kamahal man mo kada Domingo, kamahal siyang aton ginabayad. Again, mayong ogtoda sa tag-iya sang circumferential autosports si Roland. Kung loyag nyo pa-customize ang inyo salakyan nga barato, kadto kamo dito sa iya, miguta na, no? Miguta na. Roland, okay? Sa mga barangay kapitan, mayong ugtoda sa aton Mayor Albi Benitez, Vice Mayor Elcid Familiaran, ang aton mapinaubuson, wagid bugal nga congressman sang siyudad sang Bacolod, Congressman Greg Gasataya, ang staff niya da, ang Grupo Progreso, Grupo Asenso, gamhanan nga pumuluyo sang siyudad sang Bacolod, kag sumalakdag kag supporters, listeners sang Aksyon Radio, liwat mayong ugto sa inyong tanan, tubtob sa madason naton nga programa ining inyo kubos nga Tigbatas Marlon Solidom. Ay, mayong ugto da sa akong pinalangga nga asawa si Lisa Solidom. Ining inyo Tigbatas Marlon Solidom, nagapamati ka mo sa programa Serbisyong Tigbatas diri sa Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mayong ugto sa inyong tanan, mabuhay ang Bacolod. Inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala